Mga kapusong makahalanusbong nga trahedya sa Filipino Cultural Festival sa Vancouver, Canada, ginsay-isang isa ka Ilonggo nga nakaluwas sa insidente. Si Kim Salinas nakatuto. Gintublag ang madamo nga tao, lakip na mga Pilipino nga kabahin sang Lapu-Lapu Day celebration sa Fraser Street sa Vancouver, Canada. Bangod sang pagpangarado sang driver sang isa ka SUV sa mga tao, las 8 sang gabi sang Sabado oras sa Canada. 11 na ang narecord niya napatay kag masobra 20 ang napilasan. Isa sa mga nakasaksi sa makahalanusbo nga trahedya, ang 27 anyos nga tumandok sa Pototan, Iloilo. Masadya pa kuno ini upod sa iya siyam kaapyan nga lunsay Pilipino nga nagalin sa isa ka concert kag nagpadulong sa festival area agud magkaon. Wala magdugay, nakibot na lang sila sang makita ang nagahagunos nga salakyan. Kulpi lang nag-bugs. Kibot ko nga paglantaw ko, ko fireworks or like gunshots. Pagkita ko, galinupad na to sa unahan niya mga tao, kag yung mga plastic, mga metal nga mga nabungguan sa salakyan. Maswerte nga banasig nga nakalikaw sa salakyan sa Day Kenneth. If like na-delay lang kami within 2 seconds or 3 seconds, wala kami ka-cut safe space, wala. Dalasa kami tani, patay kami tani. Subong. Bungod isa ka bombero sang una sa Pilipinas, nagbulig pa ini sa paghatag sang first aid sa mga pilason. Bilang pag-unong sa mga pamilya nga nadulaan sang himata, may ginhiwat nga prayer vigil sa riin, nagsindi sang kandila, naghalad sa mulak kag pagpangamuyo. Tub-tub subong, may dako sa gihapon nga epekto sa psychological kag emotional nga estado ni Kenneth ang trahedya. Apang padayon ang pagpabakod sini kag pagkapyot sa pagtuo sa Ginoo upod sa Filipino community. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.